Kapuso, saka sa plete sa mga depasahero nga salakyan, epektibo na subong adlaw, Oktubre 3. Apang madamo nga driver, wala pa sang bago nga fare matrix guide. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento live sa Leganes, Iloilo. Darrell? Adrian, Kate, bisan pang gamay-gamay lang makadawa-dawa na gidman sa palangabuyan sa mga driver kadungan sang pagpataas sang plete sa jeep. Diri sa Tagbak Terminal, pila sa mga driver ang on-time nga nakagawad sang Fare Matrix Guide para makadugang sa panukot, sumugod subong nga Oktubre 3. Nakapanukod na kami kung may taripa kami nga ginasaligan. Ugaling kay, piso man lang gani ang dugang. Mabuta pa kuno ang dalunggan nila sa reklamo sang pasahero. Nya nung sila mo ni amon bayad. Tis lang ko may retry pa nami. Una siling sa nakibot sa. Linga sige nong. Sunugan ni kay Manong Ernesto ang iban nga pasahero, 10 pesos sa gihapon ang ginaplete. Gani wala sila mahimo kundi batuno na lang. Pisos ng pisos. Gisan di magani ibang may pakabalong pasahero sa 11 bla. Puro naglang ti batunon mo naglan. Sabat naman sa mga commuter, basta lang may taripa, way gid problema. Pero kung manukot lang nga wala ginatamdan nga guide, lain na iya. Oo. Saka. Kay siyempre gaplite ka man sa insakto, di ba? Ang sakto. May iban man nga intindihan gid ang sentimento sa mga driver, ilabi na sa krudo nga hindi man kuno consistent magdubo. Puutan ni ti ano bing mahimo naton. Kaluoy man sanda kun gamay man lang man ila income. Diri naman sa Banuas ang Liganes sa mga driver, nalipay na kung tani nga makapanukot na sang dugang sa plete. Ang problema, ang taripa nila, wala pa kuno maproseso sang ila kooperatiba. Wala pa kami kasukot sang bago subong plete yan. Kaya wala pa man namon nga basiya nga taripa. Ay pa man kami gihimbala pero mamangkot ako gani karon sa asosasyon namon. Wala di pa may manukot di ba sa taripa nga bago eh. Kate, sa records ang LTFRB 6 sa mga nakaproseso na sa Fare Matrix Guide sa riyon para sa traditional public utility jeepney, 450, modernized public utility jeepney, 203, kag sa mga taxi, 481. Kate? Darrell, may implementation na bala sa additional of 5 pesos para sa flag down sa mga taxi? Kate, pila sa mga taxi driver nga aton sinikagina nga na istorya dito sa terminal ang nagsiling nga padayon pa sila nga nagaproseso sang ila sini nga dokumento sa LTFRB. Mayara naman iban nga tapos na sang ila sini nga pag-process sa mga documents kag nagdugang na sila, nag plus 5 na sila sa ila sini nga flag down rate sa subong. Kate? Madamo nga salamat, Darrell Marie Sarmiento.